May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kay sa KCAT Channel 11. Nagpapatian mo kami sa FM station ka 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Anay Presidente Rodrigo Duterte, ginpanaman si Presidente Bongbong Marcos nga hindi pagligwato ng konstitusyon para makapadalagan liwat. SK Chairman sa Banwas Tuboso, patay matapos makuryente. Nagsugod na ang pag-ulan sa mga parte sa Western Visayas. Ginatos ka mga evacuees sa Kabangkalan na kabalik na sa ilang mga lugar, mga armas nakuha sa encounter site. Kag sa Good Vibes, Chicken Inasal Festival 2024 Dance Craze Challenge, saksihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may pag-ulan naman gid sa pila ka bahin sa Western Visayas, pero pag-asa ang nagapahanumdum sa publiko nga hindi magpakampante bangod sarang sa gihapon maeksperiensya ang extreme value sa heat index. Ginsiling ni Ferdinand Rubin, ang weather specialist sa pag-asa nga nabase sa Iloilo, nga pila pa man lang nga mga area sa Western Visayas ang may pagtupa sang ulan. Sa tunga sang kainiton sa panahon, dala sang El Nino phenomenon, ang nagatupa nga ulan hindi pa nagakaigo. Ginapaabot man ang amat-amat nga pagbugnaw sang temperatura, dala man sang ginapaabot pagtupa sang ulan, suno kay Rubin, mapaabot sa gihapon ng extreme value sa heat index. Masiling nga hindi naman gid magpareho ang temperatura sa nagliligad nga semana, pero hindi magkampante suno sa iya bangod hindi malikawan sa gihapon ang extreme value sa heat index. Ginapaabot ang delayed nga pagsugod sang rainy season nga mahimo sa tunga-tunga na sa bulan sang Hunyo o kung sa ulihi nga semana sini, suno kay Rubin, bangod man sang developing nga La Nina phenomenon. Kasi from time to time may mga ulan, mga localized thunderstorms, pero hindi ka nakasigurado kung adlaw-adlaw siya wala. Sir, bali as of this time, gyapon, mabatyagan tagyapon ang kapaang sang panahon? Yes, ma'am. Even if nga may ara kita ulan sa aga, kapin pa on early morning ang mga ulan, may possibility nga makabatsag ito sa mainit na panahon pagka-outdoor hapon. Possible na siya nga mas nabuo-nabuo ato mga values, pero hindi lang ta magtampante. Kaya from time to time, possible na gyapon nga makakuha kita sa extreme values. Sa number 9, apat ka mga tratapan sa daan nga City Hall sa Bacolod City wala pa sa may masayluhan nga lugar. Nagapadayon karon ang masako nga paghakot sa mga pagkabutang halin sa daan nga City Hall pakadto sa mga temporaryo nga pasilidad nga sayluhan sa mga opisina sa Bacolod LGU. Kadamaan sa mga offices ang nakabalhin na sa City Library, daan nga DAR office sa Barangay 14 kag annex building sa Libertad Market nga gintrana nga temporary offices. Pero may apat pa ka mga nagapabilin nga opisina nga karon ginapangitaan sa City Engineers Office sa lugar nga mabalhinan samtang nagahilapit ang ginapaabot nga pagdemolish sang daan nga City Hall sa Dalan Luzuriaga. Siling ni City Engineers Office OYC Engineer Luben Ceballos, tingwaan nila nga makapangita sang duga nga mga pasilidad nga sarang marentahan agud masayluhan sa mga maga-vacate nga opisina sa daan nga City Hall. Since nga ang project ang ginadalian, we will have to find a way nga yung mga temporary ni anay nga wala lugar nga butangan, mangitaan na mga place or rentahan gini sa ga-target gid kami nga sa bisan sa last week kung may makasugod kami tani demolition. But the demolition will not be lang was agad yon. May dismantling ginayanay. So because may mga materials na nga magamit mo like the roofing, mga steel trusses, pwede mo pa na siya ma-reuse. Pag usually damo pala mga sa nasunugan sa ginapangatag. Sa number 8, 239 ka mga traditional nga jeepney ang mayara na sang QR-coded nga stickers gikan sa LTFRB agud to pwede sa gihapon makabiyahe sa Bacolod. Wala ma-terminate sang pila ka mga kooperatiba ang may 239 tanan
ka mga traditional jeepney nga nagpaidalom na sa consolidation humalin sang ginpatuman ang local public transport route plan sang Bacolod LGU. Gani agud nga matagaan sila sang kahigayunan nga magbiyahe ang pila ka mga traditional jeepney nag-issue sang stickers nga QR coded ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa ila. Ginsiling ni City Administrator Lucille Helvolea ginakinahanglan sa mga kooperatiba nga maisa ng 239 ka mga traditional jeep sang modernized bus tubtub Disyembre 31. Kasubong sang ginhatag nga deadline sa linibo pa ka mga traditional jeepney operators kag drivers nga nagpaidalom sa consolidation. Samtang personal nga ginpalabot ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa House of Representatives ang resolution ng Konseho nga nagahinyo sa Kongreso kag Senado para mapadasig ang pagpasar sang tikang agud matagaan kalubaran kag mapahagan-hagan ang epekto sang problema angot sa ginapatuman nga Transport Modernization Program sang DOTR. Sa number 7, isa ka motorcycle rider nga nagpalagyo sa checkpoint, ginaresto. Arestado ang isa ka 24 anyos nga motorcycle driver nga taga Pamplona, Negros Oriental matapos nga magpalagyo ini sa gitpatigayon nga checkpoint sa may barangay Poblacion sa among Banwa. Sunod sa PNP, ginpapondo sa katapos ang PNP kag Philippine Army ang rider pero imbis nga magpondo, nagpalagyo pagid ini. Nabungguan niya pa ang paa sang isa sa mga pulis. Gindala siya kag detain sa Pamplona PNP. Sa number 6, ginatos ka mga evacuees sa Cabancalan City ang nakapauli na. Mga armas na recover sa encounter site. Na-record pa sang mga residente ang binayluhanay sang lupok sa tunga sang NPA kagkatapos ng 94th Infantry Battalion sa Barangay Carolan sa Cabancalan sang Lunes. Sunod sa Philippine Army, may residente nga nagkapanugid nga may presensya sa nabilin nga puwersa sang NPA sa ilang nga lugar amukon nga nakatuan ini sa mga soldado kag natabo ang encounter sa sitio Tagok, Barangay Carolan sa Cabancalan City. Duha ka sunod-sunod nga encounter ang natabo, gani masobra sa 300 ka mga pumuluyo ang nag-evacuate kag subong nakabalik na sa ilang mga balay. May nakuha nga ang mga soldado nga 4 ka M16 rifle, isa ka carbine rifle, duha ka mga rifle grenade kag mga bala sa encounter site. Wala naman sang may nasamaran nga soldado sa natabo nga enkwentro, pero nagapati sila nga may pilason sa bahin sa mga NPA. Sa number 5, 23 anyos nga SK chairman na patay matapos makuryente kay inasang aga. Tuyo nga isla ni Renan tapang ang bumbilya sa ilang puluyan kay inasang aga pero siya ang nakuryente nga gitunaan sang iya kamatayon. Inisunod sa kay Councilor Richard Hoko base sa impormasyon nga iya nga nabaton. Ginsiling nga si tapang nga SK chairman sa Barangay Bandila ang bago lamang nakapaligo sa among tion kag basa pa. Kag nagadali man bangod nga magapadulong ini sa munisipyo para maghatag sang line-up sang players para sa kapistahan sang Banwa. Sunod sa kay Hawhoko, mga 10 minutos pa kag na-off ang plangka bangod nga sa sitwasyon, nagpanik man ang asawa sini. Dead on arrival sa ospital si Tapang sunod sa kay Hawhoko. Sa number 4, Bacolod LGU plano nga makiga sugilanon sa management sector agud to ipatpat ang pagsulundan sa PWD kag Senior Citizen ID ini kasunod sang impormasyon nga nabaton nga may mga establishmento nga wala nagabaton sang hindi updated nga IDs. Nakalabot sa igtalupangod ni Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Senior Citizens, nga may pila ka mga commercial establishment na nakip diri fast food chain ang wala nagabaton sa Senior Citizen ID nga wala sang QR code kag bisan PWD IDs nga na-issue halin sa iban nga LGU. Pagklaro ni Flor nga ang PWD ID lamang nga na-issue sa Bacolod LGU nga wala na renew
o kung hindi QR coded ang pwede nga hindi kilalahon sa mga commercial establishment makaligad sang ginpatuman nga pag-recall sang IDs. Wala diri nalakip ang mga senior citizen ID nga hindi na kinahanglan nga i-renew sa mga card holders. Nagapati ang konsehal nga mahimo wala mahangpan sang tagdumalahan sa pila ka mga commercial establishment ang guidelines matapos ang recall sang IDs. Amo nga plano niya nga magpatigayon sang refresher course upod sa katapos ang management sector agud mapaiway ang misinformation nga posible magresulta sa pagbinaisay. Nagligad lang nga binulan sang ginpa-recall sang syudad ang mga na-issue nga PWD IDs agud mabutangan ini sang QR code para mapaiway ang pagpameke sini. Panawagan naton ang mga business establishments, mga restaurants, mga pharmacies, kag mga fast food chains nga i-honor nyo gid na iya ang senior IDs. Nga daan. Kay oo, nga maski wala sang barcode or wala sang QR code. No, kay kuan na siya ya recognize na niya sa city. Kag under the law, kuan gina iya ng legal gina iya gihapon nga identification para sa seniors nato. Ang may mga QR amo na siya mga bag-o. Bag-o na siya, gina-encourage lang naton ina, pero hindi nga buot silingon nga kung waay sang QR code ang ilang ID nga daan, hindi na mabaton. No? Honored ginayagyapon. Sa number 3, may pila ka mga katapos ang PDP laban nga luyagan ay magpangonseho sang desisyon sa ilang partido kung ano ang ilang mga panindugan antes maghimo sang desisyon. Sunod sa kay tubo sa Councilor Richard Dahuoco nga nagpanumpa man sa tubilang PDP laban, luyag niya anay nga magkonsulta sa iya nga lokal nga partido. Katapos siya sa United Negros Alliance, sang tion ini anay ni Presidente Rodrigo Duterte, madamo sila nga nagpanumpa sa PDP. Kaangay kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr., wala man siya may nabaton balik nga membership papers gikan sa partido. Damlag pa. Kinsadig ni Mayor Alvin Benitez nga ginapaabot ang mass resignation gikan sa PDP. Samtang tuyo ni Dahuoco nga magpa-re-elect sa 2025. Magpa-re-elect naman ang iya misis nga si Mayor Madonna Dahuoco upod ang iya kaalyado man nga si Vice Mayor Maria Luisa de la Cruz. Mas storya kami anay sa Unega. Ano gid kay more man abidi sa aton is gamay man ang factor sa national, ang more man sa aton diyan sa para sa amon sa Unega amo man amon ginasunod. Oo, pareho sa last couple of elections paghambal nga of the night amo man ang ginasunod namon sa balota. 2025 ma-re-election ka? Diri lang ko sa kita mo pag kami ulubrahon ni Mayora sa Tuboso. Oo. Damo pagit nakahilera nga kaluyan di magitayo yun good matapos-tapos kay gamay man lang amon punto. Sa number 2, abogado ni punong barangay Noli Villarosa sa barangay Tangub ang mag-file sa motion for reconsideration angot sa suspension order. Wala pa nabaton sang kampo ni suspended barangay Tangub punong barangay Noli Villarosa ang resolution angon sa 60-day suspension nga ginpapanaog batok sa iya sang Office of the Ombudsman for the Visayas. Inimikang tanan sa administrative case nga conduct unbecoming of a public official kag grave misconduct nga ginpasaka batok sa iya ni Kagawad Katrina Sonota. Ginpahayag ni Attorney Dindo Ramos ang abogado ni Villarosa nga tinguhan nila nga mahingagaw file ang motion for reconsideration sa Office of the Ombudsman. Agud nga ma-dismiss ang kaso kasubong sang nangin resulta sa criminal case nga ginpasaka batok sa punong barangay. Si Villarosa kag Sanday Kagawad Luz Atienza, anay Kagawad Jose Ray Pendon, kag anay Barangay Treasurer nga si Maria Teresa Domadiego. Ang ginpasakaan kaso bangod sang ginalegar pag-delay sang payroll agud nga manghulam sang kwarta
nga may 10% nga interes ang mga barangay employees sa live-in partners ang punong barangay. Ang alegasyon ang ginpanginwala ni Villarosa pagi kay Barangay Singkang Airport punong barangay, Cesar Distrito, nga nangin anay abogado ni Villarosa. Na-dismiss naman ang kaso batok Sanday Pendon kag Atienza nga mo karon na nagaserbe nga acting punong barangay sang Tangub. Pag may mga affiliates man sila nalipang secure, may mga damo man ito na-retract. That's why galing nga na-dismiss ang criminal case na da. But I have to read first the resolution of the case. Insofar as we're concerned, no, ang criminal case na dismiss, pero wala kami ka-idea sa administrative na muduanan mo. If not galing nga administrative, di na-refer na nila sa sanguliang panunsod. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Anay Presidente Rodrigo Duterte ginpanaman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga hindi pagligwaton ng konstitusyon para makapapili liwat. Ini sa ginpatigayon nga prayer rally sa kagabi sa Dumaguete City. Makapila ka beses nagpabutyag sang langot sang buot ang anay presidente bangod ginbawi ang permit nga ginhatag sa ila sa lokal nga panguluhan sa Dumaguete City. Patag sang LGU, lain nga tawo ang unang nga nag-process ang permit kag sang uli hindi na siya kabahin sang grupo nga naga-organize ang rally. Lain na naman ang tawo nga naglisensya sang Sabado lang nga adlaw gani subol na sa oras kag kulang ang puwersa sang PNP para magbantay sa anay presidente. Sa piyak sini na dayon sang gihapon ang pagtipon-tipon sa kilid sang dalan, nagpatigayon sa press conference si Duterte kag sa may Quezon Park naman ginpatigayon ang programa. Makapinaman ka beses kag ginliwat-liwat sang anay presidente nga sa Freedom Park dapat ginapahanugutan ang mga pumuluyo nga makapautwas sang ila balatsagon. Ginpadaman ni Duterte si Marcos Jr. nga hindi pagligwaton ng konstitusyon para lang makapapili liwat bilang presidente. Dugang pa niya, ang tao ang nagapanawagan sa iya anak na si Vice President Sara Duterte nga magpapili bilang presidente. Kag kun ini amangin mapalaron, hindi naman siya maka-extend pa sang iyang termino. Ininangin kaundan sang prayer rally nga gin-organize sa mga Duterte supporters. Ako wala akong rumbo. Wala akong sabihin sa record mo, there will be always a time for reckoning. This is not an election. I will not pass judgment on your performance or in your performance. At sabihin ko lang sa iyo, whether you have done good or exceedingly good or exceedingly bad, worse, hindi na ako. Huwag ka nang tumakbo kasi magkagulo lang. Huwag mo nang galawin ang konstitusyon kasi magkagulo talaga tayo. Do not ever believe na ikaw yung exception. Eh di sana kung ganon, ginawa ko na nga. Bakit ako maghintay sa iyo? Sa Good Vibes, natestingan mo na bala ang Chicken Inasal Festival 2024 Dance Craze Challenge? Nagadamo ang nagabaton sang challenge kag aton saksihan ang ilang mga dance moves sa report ni Romeo Subaldo. Sumugod sa ginlunsar ang music video para sa Chicken Inasal Festival 2024 Dance Craze Challenge. May mga grupo kag individual na nga nagbaton sa pagpangangkat. Ilaman ginpakita ang ila version sa Chicken Inasal Festival 2024 Dance Craze Challenge. Mayara sang mga grupo. May rider, kag may mga individual. Pero agaw atensyon, ang latest nga nagbatong sa challenge, si Konsehal Ising Salanga, nga game man sa sininga Kalingawan.
may pa-contest pagid para diri. Bukas ini para sa mga grupo kung dance groups. May ara man sang Arena Festival Dance Competition. May registration anay pero libre lang ini. I-check sa ilang Facebook page nga Bacolod Chicken Inasal Festival ang mga mechanics kung paano mag-entra. Ang Bacolod Chicken Inasal Festival magasugod sa May 24 tubtub sa May 26. Barb Idol ko si Konsehal ising sa langga sa iyang mga dance moves. Pero ginahulat ko may mga challenge kay... Bantayan. Kaya ito mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.